Ang himpilan na ang kauna-unahang misyon ay ang paglilingkod sa masang Pilipino. Simula noon hanggang sa makabagong panahon, serbisyo publiko para sa mga nangangailangan, impormasyon para sa katotohanan at kapakanan ng bayan. Radio Mindanao Networks, 68 years at your service sa maaasahang balita at tunay na serbisyo publiko. Yan ang Tatak RMN. Kaangay sang iban nga mga kumpanya, naghalin man sa wala ang Radio Mindanao Network o kon RMN. Ang malawig kag maragtason nga kasaysayan sang network nagsugod sang tuig 1948. Ang mga mag-alamiguhay nga sanay Don Henry Canoy, Ruben Cui kag Vicente Rivera nag-set up sang 30 watt radio transmitter para makapamati sa mga balita gikan sa Metro Manila apang bangod sa madamo nga interference so kon sablag sa signal kun gab-i lamang sila makaangkon sa maatag na signal diri kag nagdesisyon ang mga mag-alamiguhay nga magtukod na lamang sang ila kaugalingon nga estasyon sang radyo bisan makabig ini nga pirate radio station. Sang 1950, sa pagpamilit sang utod ni Don Henry Canoy nga si Attorney Ruben Canoy, nagpatindog sila sang mas mabaskog nga radio station kag para legal ang operasyon sini. Nag-apply sila sang congressional franchise sa Metro Manila. Ang initial capital ni Don Henry kag sang iya mga abyan amo ang 10,000 pesos. Tuig 1952, sang nahatagan siya sang permit nga maka-operate kag maka-maintain sang isa ka radio broadcasting station. Natukod ni Don Henry ang 500 watt nga AM transmitter pagi sa mga surplus nga parte nga ginbakal sa raon sa Quiapo. Ang raon, tubtub subong, bantog nga lugar nga balaklan sa mga segunda mano nga spare parts. Magluwas sina ang antena nga gingamit ni Don Henry. Hinulam niya sad tuanay sa ginatawag Bureau of Telecom samtang ang gingamit nga transmitter tower amo ang puno sang lubi. Ang ginhatag sa iya nga frequency sang sadto Radio Control Office kag karon amo na ang NTC o kon ang National Telecommunications Commission 1560 kHz samtang ang call letters naman o kon call signs sang istasyon amo ang DXCC. Sang August 28, 1952, formal kag opisyal na nga nagpalayag sa kahanginan ang DXCC. Ang petsaman nga ini kapiestahan ni San Agustin, ang patron sang Archdiocese sang Cagayan de Oro. Ginbantayan sa mga pumuluyo ang una nga mga tinaga nga mabatian sa kahanginan kag sila ang gintamyao sang station ID sang DXCC. You are tuned in to Station DXCC, broadcasting with a power of 500 watts on 1560 kHz from Cagayan de Oro's gateway to Mindanao. Kada oras, ginpalayag ang Station ID. Bangod fiesta kag may palagwaon sa plaza, gincover live sang DXCC ang palagwaon nga gintawag sadto, Anyeho Ram Show. 500 pesos ang ginsukot ni Don Henry sa tatlo ka oras nga coverage sang show. Bisan 500 watts lamang ang transmitter, pero batioan ang DXCC tubtob sa kaiping ang mga probinsya sa Northern Mindanao kag bisan sa pungsod Australia. Si Don Henry ang nagpaningwa para mapanami ang mga programa sang DXCC agud pamatian sang mga pumuluyo. Sa iya pagbisita sa United States of America sang 1954 pagi sa observation grant, gingamit niya nga kahigayunan para makatuon kung paano mag-operate ang isa ka radio station. Sa iya pagpauli sa Pilipinas, dala na niya ang blueprint sang DXCC kag ina amo ang kalingawan, impormasyon kag labi sa tanan, edukasyon sa publiko. Nangin madinilagon ang mga broadcasting concept. Tuig 1957, lima katuig matapos nga magwaragwag ang istasyon nga sa puno sang lubi ang transmitter tower, nabunag ang Radio Mindanao Network. Wala na nagbalikid pa si Don Henry. Padayon ang expansion sang iya radio network sa iban nga mga syudad sa Mindanao.
Tubtob diri sa Visayas, 1962, nagbukas ang DYRI sa Iloilo, DYHP Cebu sang 1963, kag DZSL Metro Manila, labing una nga provincial station nga nakaangkon sang istasyon sa Metro Manila. Nadugangan pagid ang mga istasyon sang RMN sang 1990. Amo man ini nga tion nga naaprubahan ang permit sang RMN nga maka-operate ka maka-maintain sang TV station sa Cagayan de Oro. Makaligad ang isa ka tuig na grant man ang permit sang network nga maka-operate sang TV station sa Metro Manila. 1998, RMN was the first Philippine radio network to conquer the American airwaves pinagi sa WRMN New York. Sa karon, ang RMN sa pagpamuno sang isa sa mga anak ni Don Henry nga si Mr. Eric Canoy bilang presidente kag chairman of the board. Ang iya mga apo, Mr. Enrico Canoy bilang executive vice president and chief operating officer kag Miss Erica Canoy Sanchez bilang executive vice president and chief operating officer sang sales and marketing arm sang RMN. Masubra na sa 67 ang mga istasyon sa bilog nga pungsod kag padayon pang ekspansyon sa Northern Luzon. Ang sadto small time nga istasyon sa Cagayan de Oro amo na ang pinakadako nga leading radio network sa Pilipinas. Kalabanan sa mga AM kag FM stations sang RMN sa diin man nga mga area sa Pilipinas, number one sa listenership. Patuloy pa rin ang aming serbisyo sa masang Pilipino. Sa mas pinahusay na balita, komentaryo at impormasyon, at sa mas pinagandang drama, comedy at musika, kasama ninyo ang RMN sa mahigit na 67 radio station sa buong bansa, maging sa internet at sa WRMN New York sa Estados Unidos. Saan man sa Pilipinas at sa buong mundo, basta may Pilipino, nandyan si Radyo Man. Diri sa Iloilo, isa ka maragtas na ang napagkit sang RMN DYRI sa broadcast history. Ang Iloilo, lugar nga ginakilala sa mga provincial stations sa iban nga mga network sa bilog nga Pilipinas nga breeding ground sa mga broadcasters nga may gift of the tongue o kon sampaton sa paghambal o kon pagwaragwag, malayo na ang nalabot. Halin sa idalom asta sa nalabot ang matayog sini nga presensya sa kabuhi sang mga Ilonggo. Ang RMN DYRI Iloilo, Station of the Year awardee, Social Media Awardee, kag Best in Local Sales Performance Awardee sang Radio Mindanao Network. Nangin Best Provincial AM Station Finalist sa KBP Golden Dove Awards. Puloyan sang pinakauna nga mga tagdaog sa bilog ng Western Visayas sang programa nga ginkilala bilang Best Public Affairs Program sa KBP Golden Dove Awards. Best Reporter for Radio kag Newsmaker of the Year Award sa Globe Media Excellence Awards. Ini kag madamo pa nga mga kadalagan ginahalad sang RMN DYRI Iloilo sa inyo mga palangga namon nga Ilonggo. Padayon kita para sa isa katampad kag maisog nga serbisyo para sa tao. Sangalan sa ngaton nga RMN News TV ang inyo Radyo Man, Eric Jan Pamplona. Salamat sa inyo pag-upod kag pagpamati. Ako si Radyo Man, Novi Malion Guad. Regan Sugabo Arlos. Kasama mo sa serbisyo publiko. Ila. Ini naman ang inyo alagad Radyo Man, Ronel Lobrido Sorbido. Sa gihapon, kami ang inyong mga anchorman. Ako si Radyo Man, Emerson Gonzalez Labrillaso. Kag Radyo Man, Henry Aspera Lumawas. Ako naman yung kasama, Radyo Man, John Alujado Capulos. Ini ang inyong atiyoy sa kahanginan. Ini si tiyoy ninyo Pancho. Ciao, baby! Ini nga radio production ginsulat ni Radyo Man Henry Aspera Lumawag kagintagaan kabuhi sang inyo alaga. Happy 68th anniversary
mga kasama. Padayon sa serbisyong tata RMN.